parar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naminaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang Philippine Standard Time, 35 minutos na kaligid sa taglang alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Autopit sa 19 sa bulan sang Agosto 2022. Biyernes karon adlaw, Biyernes edisyon sa ito na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Tumtum kita sa tag ng alauna imidya sa hapon.
Sa atong pagpangalagad, subong udto pag-updahan kita sa aton mga Bumbo reporters. Subong man sa aton mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato aton mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bumboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa makita nga babatayan kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton balita lokal. DSWD magapanagtagbuwas sang one-time grant o financial assistance para sa mga pigado nga mga estudyante. Buwas man ni dayon ang screening no, kung pagkatumuto sa venue kung sa di magapanagtag ang DSWD dito ka mo interviewon kag kung makapasar sa interview tagaan ka mo sang isak financial assistance. Nagdangat na sa 80% ang mga nakapa-enroll sa DepEd Province of Negros Occidental. Task Force kasana ginatagan sang accreditation sang DOJ nga mga isa ka watchdog diri sa pungsod Pilipinas. Kag sa balita nasyonal, barko nga may karga nga kalamay ginbalabagan sang Bureau of Customs sa Subic. Kag sa balita international, makabig kuno nga isa ka suicide sunod sa United Nations kon maigo sang Russia ang isa ka nuclear power plant sa Ukraine amuning Zaporizhzhia nuclear power plant dito mga kabiyanan sa Ukraine. Kami nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato nga pangalagad karon sa Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Una labot mga kabiyanan sa sining kontrobersyal nga shortage sa kalamay kag sugar importation. Lipod sa aton ibalo may mga aragal isang ginpangsmagol nga mga kalamay. Kag hindi lamang kalamay ang ginpangsmagol nga nagikan sa luwas ng pungsod ginbakal pakadto di sa kagipadala sa Pilipinas kundi lakip na mamakabanan sa bugas. Dito sa Iloilo may na-intercept nga diskarga nga mga kalamay o kung mga bugas nga naglabot. Grabe man to kadamo, no? Naglabot sa 1 bilyon ka pesos ang balor sini. So rice smuggling kag sugar smuggling gid ang nagakatabo karon diri sa pungsod Pilipinas. Kuha natong karon dugay-dugay sang report ang Bumbo News kon ang Bumbo Radio Iloilo magkantanan sining rice smuggling nga nag-abot dito ang mga bugas ang 1 bilyon nga balor sang bugas dito sa Iloilo. 38 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. This time magakuha na kita banwa sa nga report gikan sa aton nga field reporter. Una ko kining report di Bumbo Gracelyn Lubaton. Ang report may kantanan sa enrollment no sa mga eskwelahan diri sa Department of Education, Province of Negros Occidental. Ginpahayag mga kabiyanan ni Ayan Arnaiz nga subong naglabot na sa 80% ang naka-enroll sa DepEd, Province of Negros Occidental. Hibalo na ito nabi sa report ni Bumbo Gracelyn Lubaton ang ining sabahin mga kabiyanan sang sabahin sang sining ginpahayag no nga pag kung ginpahayag ka 80% ang nakapa-enroll na sa eskwelahan no kadamo sa mga estudyante sa pagbukas ng klase nga masumalang naton sa mga dalanon no kung magbalik na ang full implementation sang face-to-face classes. 39
9 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 11. Diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa auto this time. Kuha naton report sa ang patrol sa piya kaninya. Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Yes, Bomodan, nasa masobra 80% ang mga nag-enroll, Bomodan, sa DepEd Negros Occidental, no? Halin sa public elementary school, going siya Bomodan, sa public senior high school, and dara na diri ang mga integrated schools, kagauman mga private schools. So, Bomodan, as of August 16, siya no, as of August 16, meron sang masobra 80% wala pa dala ang mga pala-enroll sang August 17 until now. No? So, ang pinakadako sa gihapon, Bomodan, nga porsyento, amo ang public senior high school. Kaya naglambot na siya, Bomodan, naglapaw na siya sa 100%, to be exact, 101.57% na, Bomodan, ang nagpala-enroll, no? Kay napasin nila sa nangligad nga data man, sa nangligad nga school year, Bomodan, 2021-2022. So, subong, Bomodan, ang senior high school, no, public senior high school, meron sila sa 36,254 ka mga enrollees. Pero sa naligad nga school year, meron sang 35,694. So, nalapawan na, Bomodan. Samtang, sa public elementary high school, Bomodan, ara sa 76.25%, no, ang nakapa-enroll na. Kaysa naligad nga tuig, meron sa 174,931 sa mga students. Sa subong, ara sa 133,377. Samtang sa public junior high school, Bomodan, from grade 6 to grade 10, yara sang 81.93% kay halin sang nagigad ang school year para sa 100,000 sobra, subong 82,000 sobra. Wala pa na match, no? Nagigad nga. Sa integrated schools, subong meron sang 4.27%, no? Ang percentage sa enrollment. So, kag sa naligad, mera lang sang 1,939. Sa subong, mera sang 1,440 kay mga students. Sa private schools naman, Bomodan, mera sang 76.78% as of August 16, 2022. So, subong, mera sang 18,290. So, yung tuig o school year, mera sang 23,000 sobra. So, subong Bomodan, sa total, no, sa mga students, 271,000 plus ang nakapa-enroll. Kag last day ni siya sa Lunes, ngadlaw, August 22, no, sa opening man sang klase. Kagadungan dira, Bomodan, ang monitoring man, no, as normal naman nila ginahimo sa mga teachers sa first week of opening of classes, Bomodan, nag-monitor nila. Pero ang kinalain lang sini, ang ilang pag-monitor, syempre, Bomodan, mag-focus, get too much sa mga protocols against COVID-19. No? Lain sa tradisyon nga pag-monitor nila. Syempre, ang mga teachers sa first day, Bomodan, hindi gid madula, hindi mag-absent, kay maka-apekto man sa ila pag-servisyo, labi na gid kung sa gobyerno pa nag-aobra. So, Bomodan, pamatian ta ang pahayag ni Sir Ian Arnold Arnaez, ang spokesperson sa Division of Negros Occidental. As of the last data nga nakuha ko from the planning officer, we are in 81% of the last year's enrollment. Pero ang pangunang di Japon, ang senior high ka naligad? Ang senior high mo na siya nakasobra ng 100%. Mga 101% na siya based sa iya nga last year's nga data. Ang all the rest ara pa sa Japan sa mga 79 to 80%. Okay.
Oo. So, medyo may lalagson pa. Kaso we are still, nakasubong Thursday until Friday, until Monday pa man ang last day ng enrollment. So, hopefully, pero why po ang ako nang ginahatag si mga data is as of August 15 or 16 ata. So, nagligat pa na siya. So, every day nagkasaka man siya. So, hopefully, this today, medyo nagtaas-taas na sa kabay pa from 81%. Okay, sir. Ang inyong ginatawag na, sir, school monitoring masugod next week, sir. Every school year gina siya? Yeah, every school year nag-monitor kita sa opening of classes. Kay balan mo may mga kinalantaw kita nga dapat nila dapat makita during opening of classes. Kasi siyempre to check also what's happening in schools during that day. Kasi ang opening of classes is medyo kumbaga tagsa ang bata sa una pre-pandemic. Ilang taon mo kung paano gina-manage, paano ang conduct ng mga activities during the first day. Another important thing na ginalantaw is the attendance of the teachers. Kaya they are not allowed to be absent or to be on leave on the first day. Otherwise, ma-broken service sila sa government. So may mga damo nga mga kasi ang kina-expect nga mga kisubong, ang kina-expect nga mga dapat na makita sa school like the health protocols. Yes. How will they manage the physical distancing? Paano nila i-manage ang mga bata given all the restrictions nga gina-impose subong kay tungod sa COVID? So those are the things nga kinalandaw. Aside from that, i-check pa ni kinaulayhon naman lang lantaw man ang iba na implementations ng programs kung kisa. Kinalain lang kay tungod nga may protocol sa inyo nga sundon mag-open class. Yes, yeah, may protocols. Nga lantaon man kung kina-implement ng maayo ang protocols. Mabadan. So, amo na ba mo dan, no? Ang aton sining mangin... At least dumayo ang turnout, Bumbo Grace. Yes, mo dan? Kaya daw, at least mayo ang turnout, malaki daw dako ang porsyento nasa naka-enroll. Oo. May ara pa na 2 months balang allowance, babadaan. Oo. No? Pero, as much as possible, kinahanglan ng mga estudyante, samtang ara pa bala, no? Wala pa ang deadline. Makapa-enroll. Kay syempre, ginaisip man na kung pilagkan nga student. Tapat. Ang budget bala nga magkakati sa eskwelahan, bombodaan, maplano. Kay kibalo ka, ang mga teachers na budlayan man nga halimbawa may final na sila sa listahan sa ilang mga estudyante. Yes. Tapos mga last minute may ma-enroll pa. Di ko may mo malang ma-enroll nga na magulat sa deadline nga wala para tong deadline man. Gani man, no? Mas manami kung temprano pa pumunta. Usually ang mga nagpa-enroll late na munang mga transferees, no? Oo. So, amo na ba mo dan? Kasi aton sa nga dasun nga semana, kay nga opening na sa klase, no? So, halong, tapos enjoy, kag syempre manamo ganang hidlaw sa pilaman ka tuig nga ang pagkatalahan. Okay. Yes, bumadaan naman ang mga reports sa gikan sa patrol ni si Bombo Grace del Labaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton, report gikan sa patrol. Nagdulong sinyo sa oras 12 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 12. Samtang dugay-dugay aton nga pagtalakayon banwa ang ining sa bahin sa sining ginabantayan sa bilog nga kalibutan ang ining monkeypox, no? Kag wala pa magani matapos ang pandemic, no? Nga sa din although nga nagtaw-taw na siya pero liwat naman nga nagsaka ang kaso sini. Ilabi na dito sa Luzon kag may pila man ka mga senador ang nagpositibo sa COVID-19. Although nga daw hindi naging manaton dapat nga kadlukan kay fully vaccinated naman kita. Kag
na booster shot sa manggani. Pero ara gyapon ang kangawa sa sining pagsaka sang kaso naman liwat sang COVID-19 kag gining ginakulbaan nga monkeypox, no? Karon dugay-dugay pagkatapos ang New Center, maging kaupod nato na ang committee chairman sa Committee on Health diri sa siyudad sa Bacolod, si Councilor Calao Pintivilla. Ibalo naton kung ano ang mga programa karon sa siyudad sa Bacolod. No, ano ang mga preparation, ano ang mga ginahimo karon para nga makakuan kita, makapangaman sa sining hindi ta maginimapunggan ang monkeypox infection, no? Kay ti sino man abi makakita sang kagaw sang virus kung naglupad na sa hangin. So mo nang kay kumong hindi tagi man malikawan kay may ara na nagasulod nga kaso sa Pilipinas, kinalan ang pagpangaman. Ano ang posibleng paghimuon sa siyudad sa Bacolod kung may kaangay sini nga kaso nga magaluntad. Ang amo na nga hibalo naton karon pagi sa kay Councilor Calao Pintivilla sa dalom siya nga komitiba sa Committee on Health, no, ano ang mga ginaistoryahan na karon sa siyudad sa Bacolod. 11 o kon na 9 minutos ang nabilin kag magadakat kita sa tagnang alas 12. Balikan naton ang gintalakay man naton nga issue may kang tanan banwa sa sining ginapagwa nga shortage sang kalamay. Ang shortage sang kalamay, mga kabiyanan, nga sa din ang bisan ang presidente hindi magpati nga may ara nagakatabo nga shortage. Amo na ang nagresulta sa pag-raid sa pila ka mga budiga kag dito nakita nga damo gali nakatambak nga mga kalamay. Daw hindi na naton mahangpan kung nga ang Department of Agriculture kag Subuman ang nagligad SRA administrator nga si Serapika ang daw mapatay gid nga mag-import kita sang kalamay. 300,000 metric tons sang kalamay ang i-import naton kay kuno wala na gid sa supply sang kalamay sa merkado. Pero sa pagkamatuod, kung magbakal ka sang kalamay sa merkado, ara man available man ang kalamay, galing kay tuman lang ka mahal. That's why nga hindi magpati bisan ng presidente nga may ara sang shortage sang kalamay. Tinapamatud-an ni kagapon banwa, napamatud-an ni kagapon nga insakto gid man bisan ng aton diri nga linyada sang komentaryo nga hindi kita magpati nga may shortage sang kalamay. Kaya isang ginabuksan ang mga warehouse, kagapon may tuto sa Pampanga, may tuto sa Bulacan, tipila to ka libo, iya ka sako sang kalamay, ang ato dito nakatambak lang. Di magluwas sin iba no ha, kundi nahibaluan nga damo gali kaya sang kalamay sa budiga, may barko, mga kabyanan, nga nagsulod sa Subic, nagdungka dito sa Subic, nga may karga, nga tinunilada, nga kalamay. Kag ang ining nasambit niya nga cargo vessel, mga kabyanan, nga natigayon nga mabalabagan sa nga Bureau of Customs, ini nga kalamay, naglabot ini mga kabyanan sa 7,000 metric tons o kung 140,000 bags sang kalamay. Ang ini nga kalamay nagikan mga kabyanan sa Thailand. Sa Thailand pa inigikan. Di sa likod sa sining ginadibatihan nga kumbala may ara sang shortage sang kalamay kunwaay, kumbala kinalano naton mag-import sa nga kalamay o kung hindi. Sa tunga sini mga kabyanan nga diskusyon, ang pila naton ka mga negosyante nagakamang nagliya nagabirada na, samtang ang gobyerno nagasugid pa lang, ang iba niya nagaligid na.
nagaligid na. Samtang ginapunggan naton ang 300,000 metric tons ang kalamay nga mag-abot diri mga kabayanan sa nga aton i-import. May araw na gali nagkumpra dito sa Thailand sa patago nga pamaagi banwa nga wala mag-agi sa insakto nga presiso, nga wala magani kagawad nga kabayad sa ila sini nga buwis. Amo ining ginatawag nga smuggled sugar. No, smuggled sugar gikan ini banwa sa Thailand. Ang pungsod nga sa dindra man kita ma-import sang kalamay. Ti ano ini ang nagakatabo sa pungsod Pilipinas banwa? Samtang nga ginadibatihan ang sugar importation, may mga nagapalusot na galiya sang kalamay pasulod diri sa pungsod Pilipinas. Truck sang kalamay banwa ang na-intercept kay natigayon nga mabalabagan sang Bureau of Customs. Diri nagapakita nga halin pa man sa pagsugod nga ginpagwa banwa ang issue nga may ara sang sugar shortage. Ang aton tindog diri sa Bumbo Radio Bacolod, Bumbo Radio Philippines, amo nga hindi kita magpati nga may ara sang sugar shortage. Kaya ang ginapatihan naton diri banwa, posible may ara gid sang supply, nagkikigwa supply sang kalamay nga locally produced bisan hindi kita mag-import. Ti ara may sa budiga nga ginrungkab, ginlantaw sang BOC, may ara locally produced nga sugar, kag may ara gikan sa luwas ang pungsod. Di sa likod sa samtang ginadibatihan ni tanan, ang importasyon, nga hindi kita magpati man, hindi kita pabor riya, nga may ara sang importasyon, ti ara may nagapasulod giliho. Tinunto. Siguro, posible may una ng mga batch nga nakasulod na gidya ka na distribute na sa market. Di kululbaan ini banwa kung padayon ang pagsulod sa mga smuggled sugar. No, ining smuggled sugar nga ini, nagsangalan ini siya sa main issue nga mo ang sugar importation kay sugar shortage sa pungsod Pilipinas. Di ang ginakangawaan nga hindi kita dapat mag-import sang kalamay nga mga balor 300,000 metric tons kay tungod sa welfare sa mga mangunguma. Ano na to ng mga mangunguma? Ang mga mangunguma sa tubo patyo naton, pabao naton ang imported nga mga kalamay nga basi mag-abot ang tion nga kung padayunon gini ang kuan bala ang kalamay basi bala magbaha lang sa tunong pungsod Pilipinas. No? Basi magbaha ang kalamay dito sa pungsod Pilipinas. Kag kung magbaha ini kay damo gali kasululod nga mga smuggled bisan way gali ginaprubahan ang sugar importation do. Kaangay nga may ara magyapon sa sugar importation. Di sulod diri sa Pilipinas, nagsubong banwa, nagsugod naman ang galing. Tanawan nyo bala sa mga area nga damo sa mga ginatanong mga katubuhan, kaya ginapangtapas na subong. 7,000 metric tons ang kalamay ang ginkarga na kay i-unload na sa destinasyon niya lin sa Subic. Bay na ganito nadakpan. Kung wala madakpan mga kabiyanan, amoy ni ang makapapurdoy sa aton nga sugar industry. Kaya sa aton mga magagmay nga mga mangunguma. Ara na nagapakita, no? Nagapakita ang kamaturan nga damo gali supply sang kalamay kay wala labot sa ining locally produced, may mga smuggled pagid. Mag-impon ini sa pagdamo sang production sang kalamay sa sininga crop year 2022, nagsugod ng pagtapas sang tubo, basi magabaha ang kalamay, kag i-dispose na lang natin sa pinakabrato nga presyo, kay basi mausik lang ini nga wala si may mabakal. Halit sa mga mangunguma. No, halit ang pagatugahon sinibanwa sa aton nga mga mangunguma ang ining nagakatabo subong.
kung ang mga dalagko nga mga kompanya nagapiyait kay wa isang sugar nga gamiton, ba daw hindi ko yung magpati nga wala. Ikaw isa ka dako nga kompanya, multinational company, way kay diya way kay diya sang damod nga wala sang wala sang available nga supply sang kalamay sa inyo budiga. Kay antes pa man natabong ini nga krisis sa kalamay kung may aragin man, damo na kemudian nakatambak na. Hindi makatarungan banwa ang kataason sa pagsaka sa presyo sang kalamay, kay hindi man ni pareho sa langis. Kung magsiling kita nga ang gasolina o kung ang krudo nagbutyog ang presyo, hindi tama mag-question ang mga oil companies diri sa pungsod Pilipinas. Kaya ang ila presyo base man ini sa kung ano ang presyo sa pagbakal nila sa world market. Ti ang kalamay sa dinggin base ini nga mo nakataas. May tanikon sa world market, nagtaas ang kalamay kay pataasan naman diri. Katuntuhan sa mga sugar traders. Impunto las 12 na ang oras sa aton nga pagbalik. Mangin ko po naton ang Bumbo News Center. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, ikalabing-siyam sa buwan ng Agosto taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong import permit ng naharang na 7,000 toneladang asukal lumalabas na recycled ayon po yan sa Bureau of Customs. Ang barkong naglalaman ng 7,000 metroko nga tonelada ng asukal na naharang sa Subic, bantay sarado na ng Bureau of Customs. Ito raw iba pang agricultural products binabantayan na rin sa issue ng smuggling at hoarding ayon sa Malacanang. Si Secretary Angeles naman pinawi itong pangamba ng publiko sa paglitaw ng sintomas ng COVID-19 na kanyang nararanasan. Ang bilang ng mga senador na nagpositibo sa COVID-19 dumarami pa, samantala ang Senate building naman isa na ilalim muna sa total lockdown. Itong Department of Education handang-handa na raw para sa pasukan sa Lunes kung saan mahigit 24,000 schools sa bansa ang magpapatupad na ng face-to-face classes. Sa international news naman, ang North Korea tinanggihan ang alok ng South Korea na economic assistance kapalit ng denuclearization. At sa ating sports, balita itong veteran promoter na si Bob Arum umaasang babalik sa ring. Itong nagretirong heavyweight champion na si Tyson Fury upang labanan itong mananalo sa weekend sa undisputed showdown nila Alexander Usyk at Anthony Joshua. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nagpaliwanag ngayon ang Bureau of Customs kung bakit nila hinarang itong sinasabing pag-smuggle ng 7,021 metric tons ng asukal. Ayon po kay BOC Commissioner Yogi Filemon Ruiz, lumalabas daw na recycled itong import permit ng naturang kontrabando. Sinabi ni Customs Intelligence and Investigation Service Officer in Charge, Geoffrey Tasio, na ang cargo ay covered daw
ng Special Permit to Discharge or SPD at itong Verified Single Administrative Documents or SAD naman mula sa Bureau of Customs. Mayroon daw verified na clearance mula sa Sugar Regulatory Administration o SRA sa pamamagitan ng isang nagngangalang Rondel Manjares. Klaro raw na hindi ito kasali sa tangkang 300,000 metric tons na ang kating asukal. Itong naturang kargo kaya malinaw na ang recycled permit ay mula pa daw sa dating allocation. Todo naman ngayon ang pagbabantay ng mga kagawad ng Bureau of Customs sa isang barkong nagmula sa bansang Thailand na naglalaman ng 140,000 na sako o 7,000 metric tons ng asukal. Ang barkong MV Bangpakyo ay nakadaong ngayon sa may Port of Subic at doon tumambad ang bulto-bultong mga sako ng asukal na ang iba ay naikarga na sa 3 malalaking truck. Una nga rito ay nakatanggap ng impormasyon sa Executive Secretary Vic Rodriguez na recycled umano ang hawak na dokumento ng naturang kontrabando. Ayon pa sa BOC, Agosto 17 pa nang dumating ang barko at ang consignee ng mga asukal ay ang kumpanyang Oro Agri-Trade. Sinabi ng Customs na bagaman mayroon namang naipakitang dokumento ang nasabing barko, ay kailangan pa rin nila itong beripikahin dahil umano sa impormasyong recycled ito. Ginawa ng Customs ang hakbang kasunod na rin ang pinaigting na kampanya ng pamahalaan kontra sa iligal na pag-angkat ng mga produktong pang-agrikultura tulad na lamang ng asukal. Kaugnay niyan, yung iba pang agriculture products ay binabantayan na rin daw dito pa rin sa issue ng smuggling at hoarding ayon sa Malacanang. Habang si Press Secretary Angeles, kumusta na kaya itong kalagayan matapos ngang magpositibo sa COVID-19? Nasa Malacanang, si Bombo Dennis Hamito. Tiniyak ngayon ng Palasyo Malacanang na hindi lamang ang produktong asukal ang tinututukan ng Palasyo Malacanang at ng mga ahensya ng pamahalaan. Yan ay kasunod nga ng kabi-kabilang pagtungo at pag-enforce ng Visitation Authority ng Bureau of Customs at ng Sugar Regulatory Administration sa iba't ibang bodega dito sa ating bansa. Ayon nga kay Secretary Trixie Cruz Angeles, may mga hakbang ding ginagawa ang pamahalaan ukol doon sa issue ng smuggling sa iba pang mga produkto. Yan nga ay kasunod ng nasa bilyong halaga ng bigas na sinasabing naipasok din dyan sa bahagi ng Western Visayas na allegedly ay smuggled rice. Pero may mga verifikasyon pang isinasagawa ang pamahalaan para sa naturang mga impormasyon. Maliban dito ay lumutang na rin dati yung tungkol sa mga smuggled na sibuyas na bagamat sinasabi na nagkakaroon ng bahagyang kakulangan, pero kung tutuusin, sapat naman ang supply dahil may mga produktong nandito sa ating bansa, yung mga locally produced na mga sibuyas. Yun nga lang ay pinalulutang ng ilang negosyante na kulang din ang supply ng naturang produkto. Pero sa kasalukuyan, nakatuon ang atensyon ng pamahalaan dito nga sa kabi-kabila na napapaulat ng mga hoarding dito sa produktong asukal sa iba't ibang bodega dito sa ating bansa at naging sentro ng mga pagbisita yung sa lalawigan ng Pampanga, Bulacan at itong sa area ng Subic meron din na mga tinututukan dyan at bine-verify yung mga dokumento lalo't lumilitaw na recycled yung kanilang mga dokumento na naipresenta doon sa mga otoridad at maging yung tumanggap ng naturang mga dokumento kinakailangan ding maimbestigahan hinggil sa kanilang pagkukulang kaugnay pa rin sa naturang mga transaksyon. Samantala si Secretary Trixie Angeles naman ay inamin na mayroon na siyang nararamdaman na ilang sintomas ng COVID-19 pero dapat magtatapos na yung kanyang isolation dito pa rin sa kanyang dinaranas na COVID-19. Nag-positive kasi ito last week pero sa kasalukuyan ay kinakailangan niya pang magkaroon ng confirmatory test kung negatibo na siya bago makipaghalubilo muli doon sa kanyang mga katuwang sa trabaho dito sa Palasyo Malacanang, lalo't siyang tumatayo na press secretary at marami ding ginagampan ng papel, humaharap sa media, humaharap sa publiko. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Nagsagawa ng exercise of visitorial powers ang ating Bureau of Customs
tungo sa orders ni Executive Secretary Vic Rodriguez, tungo rin sa direktiba ng ating Pangulo na i-check ang mga warehouses para sa mga smuggled or hoarded na asukal. Kanina mayroon silang napadlock sa San Fernando, Pampanga. Nagkaroon ng on the suspicion o dahil may intel na na-receive ang BOC. Yan ay bahagi pa ng mga pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. At tungkol naman sa trabaho dito sa Palasyo Malacanang, tuloy-tuloy umano ang inilalabas nilang impormasyon. Yun nga lang, kinakailangan ng pag-verify dahil wala nga dito si Secretary Trixie Angeles ay may mga prosesong kinakailangan daanan bago maglabas ng mga pahayag. Kaya kung dati ay ura-urada, may mga statement na agad ang Malacanang hinggil sa mga bagay-bagay. Ngayon ay kinakailangan muna na proper channeling upang may labas yung mga data na impormasyon, lalo na kabi-kabila yung mga aktibidad mismo ang Executive Secretary ang nangangasiwa dyan mula sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hinggil pa rin dito sa issue ng sugar allegedly ay hoarding sa ilang mga bodega dito sa ating bansa. Bombo Gerald. Oo, sige, abangan natin Bombo Dennis dahil medyo madugo ito at alos sa marami itong mga nakita kahapon at yun nga lumalabas na yung mga dokumento ay recycled. Baka hindi lang ito yung unang beses, Bombo Dennis, na ginawa ng mga negosyante ito. Kaya siguro abangan natin kung ano yung kalalabasan ng investigasyon. Lalong-lalo na yung Malacanang ay talagang pinupursige itong talaga namang pagsawata dito sa mga ganyang gawain, Bombo Dennis. Mula sa Malacanang, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala pa, sa ibang balita, labis na ikinababahala ngayon ni Batangas Representative Ralph Recto sa inilabas na computation ng Philippine Statistics Authority o PSA kaugnay sa halaga para makamit ang minimum basic food need at hindi maituring bilang food poor. Malaking katanungan kasi anya para sa mambabatas kung paanong nasabi ng PSA na maaaring makakain ng sapat sa agahan, tanghalian at hapunan ng isang pamilya na may 5 miyembro sa halagang 279 pesos o 93 pesos sa kada miyembro. Batay kasi sa 2021 National Poverty Statistics ng PSA, kakailanganin ng isang 5 miyembro ng pamilya ng 8,379 pesos para sa kanilang monthly na minimum basic food needs. Ngunit kahit paanya presyo pa ng bilihin noong 2021 ang gagamitin, ay hindi pa rin ito sasapat para makapaghanda ng pagkain na pasok sa nutritional standards. Bunsod nito ay posible anya na mas mataas ang totoong bilang ng hunger at poverty rate ng bansa kumpara sa taya ng PSA na 6.55 million Filipinos. Tunguhin pa natin ang Senado sapagkat may nadagdag pa dito sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ilan na kaya itong nagpositibo dito sa COVID-19 na mga senador at anong mangyayari dito sa Senate building kung saan namamalagi itong mga senador? Nandoon si Bongo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, dito tayo ngayon sa labas lamang sa may entrance ng Senate Building or Senate Compound dahil simula ngayong araw ay ipinatupad ang tinatawag na total lockdown sa Senate Building at ito ay magtatapos hanggang sa araw ng Lunes. Ito ay alisunod sa direktiba ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri para magsagawa ng disinfection sa lahat ng mga tanggapan sa Senado. At kaya yung mga manggagawa sa ngayon ay hindi muna pinapapasok, maliban na lamang kanina yung mga nauna na maaga bago ang nilabas na direktiba ni Senator Zubiri. At ang mga empleyado rin sa araw ng Lunes ay hindi muna papasok at suspendido ang regular session. Magbabalik or mag-resume ang regular session sa araw na ng Martes, Agosto 23. Lalo pat marami-rami yung inaasahan natin dyan ng mga
pagdinig, lalo na yung usapin ng Sugar Order Number 4 ng SRA or Sugar Regulatory Administration, Bombo Gerald. Ito ay dahil sa pagdami pa ng mga bilang ng mga senador na nagpopositibo sa COVID-19. At kabilang nga sa mga nagpositibo na ay itong si Senator Alan Cayetano, Senator Amy Marcos, Senator Cynthia Villar, Senator Grace Poe, Senator Joel Villanueva, ang siyang Senate Majority Leader, Senator JB Ejercito, at itong si Senator Binay. Ang pinakabago dito na naitala, Bombo Gerald, ay itong si Villanueva kagabi nagkonfirma, si Ejercito naman kaninang umaga, at si Binay ay ngayon din nagkumpirma. Pero siya ay dumalo pa rin kanina sa pinatawag na pagdinig naman ng Senate Committee on Basic Education. So talagang medyo dumarami. Medyo may kaluwagan kasi minsan yung pagpasok, lalo na ng mga bisita, Bombo Gerald, sa Senado, lalo na yung mga dumadalo sa mga napakaraming mga committee hearings na tuwing Lunes hanggang araw ng Miyerkules. Pero kanina ay natuloy pa rin yung sinagawa na pagdinig ng Senate Committee on Justice o kaya DepEd, yung Senate Committee on Basic Education rather, Bombo Gerald. At ito ay pinangunahan ni Senator Sherwin Gatchalian at Senator Robin Padilla na physically present kanina doon sa pagdinig. Nakapasok pa sila bago yung lockdown. Pero tatapusin na lamang daw bago sila lalabas din. At dumalo via online itong Senator Nancy Binay na nasa isolation na rin dahil nga positibo. At itong si Senator Cayetano dumalo rin via virtual. At itong si Senator Francis Tolentino, Bombo Gerald. At kanina ay dumalo rin via online itong si Vice President at DepEd Secretary Inday Sara Duterte Carpio, at kung saan ay nagbigay siya ng katiyakan sa mga miyembro ng komite na all systems go na sila sa pagbubukas ng klase simula sa araw ng Lunes, at ito ay sa pamamagitan ng face-to-face, Bombo Gerald, o in-person na matawag. So sabi niya, sa kabila ng mga pinagdaang mga challenges, ay agad niyang tinipon noon yung kanyang Executive Committee para pag-aralan, ilatag yung mga kinakailangan na preparasyon para sa gagawin na face-to-face classes simula sa araw ng Lunes. Pakinggan natin yung pag-uulat ni Vice President Sara Duterte sa Senate Committee on Basic Education. Able to turn around the quality of basic education in our country in the next 6 years. Despite the long-standing issues that DepEd faces, especially on the shortage of classrooms and teachers, and the effects of calamities such as typhoons and the recent earthquakes, we are doing everything to address these within our means, together with your support and the entire Filipino community. Yan yung bahagi ng pahayag ni Vice President at concurrent DepEd Secretary Inday Sara Duterte Carpio, Bombo Gerald, na agad din nagpa-excuse dahil 11 a.m. daw ay meron din siyang kasunod na meeting, may kaugnayan pa rin sa preparasyon ng Department of Education para sa class opening ng mga elementarya sa public schools simula sa araw ng Lunes, August 22, Bombo Gerald. Bombo Raymond, hanggang kailan malalockdown yung Senado at kailan babalik sa face-to-face na pagdinig sapagkat yung dalawa nakalusot pa kanina na Senador, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan. Kanina ay nagpaliwanag naman si Gatchalian at Padilla na negative sila sa RT-PCR test kanina daw. So nakapasok sila kasama yung mga staff at ilang mga miyembro ng mga Department of Education. At ang direktiba ay hanggang Lunes ay lockdown. So wala munang regular session sa araw ng Lunes. So magbabalik yan sa August 23, araw na ng Martes. So anyway, ngayon naman ay Friday. Wala naman talagang pasok dito sa Senado dahil 4-day work week lamang ang mga empleyado rito, Bombo Gerald. So Saturday, Sunday, so bakasyon lang naman. So safe sila hanggang Monday lang yung medyo masagasaan. Pero
kung meron ng mga trabaho daw, ay sila ay encourage na mag-work from home muna. Kung meron mga kinakailangan na tugunan ng mga staff, mga empleyado ng Senado within today and over the weekend hanggang Monday, Bombo Geralda. Buti na lang, hindi ka pa nakapasok, Bombo Raymond, dyan sa Senado bago nag-lockdown. Well, kagabi pa naman tayo nakipag-coordinate sa mga staff kay Senate Secretary Bantug at sa mga staff ni Senator Mig Zubiri, at sinasabi na nila na for the meantime ay medyo magpatupad sila ng restriction. At anyway, bago pa man ang lockdown, precautionary measure na rin ito, Bombo Geraldo, para maiwas tayo na tayo pa baka ma-infect, makasalabuhan yung mga staff doon, mahirap na. So better at the safe side lagi, Bombo Geraldo. Okay, mag-ingat ka dyan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, boom! Mamaya abangan natin, may karagdagan pang mga paghahanda itong Department of Education, may mga adjustment at marami-rami rin itong mga paaralan pala na magpapatupad ng face-to-face classes. Habang sa ating international news, ang North Korea ay tinanggihan daw itong alok ng South Korea na economic assistance. Kapalit po yan ng denuclearization. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DD, SB, give the SB combo quiz a try. Oh. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot orange. Oh, large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FDEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Education handang-handa na para sa pasukan sa araw ng Lunes. Alamin natin yan sa nikalap na balita mula kay Bombo Anali Soberano. All systems go na ang Department of Education para sa pagbubukas ng klase sa Lunes, August 22, 2022. Ito ang kinumpirma ni DepEd spokesperson Attorney Michael Wesley Powa. Sa ngayon, nasa 27 million estudyante ang nag-enroll para sa school year 2022 to 2023. Katumbas ang naturang bilang ng 96% na target ng DepEd na 28.6 million na mag-enroll. Magpapatuloy ang enrollment hanggang sa araw ng pasukan sa Lunes. Sinabi ni Attorney Powa, 90% din sa mga eskwelahan sa bansa ang magsasagawa ng face-to-face classes. Batay sa datos na inilabas ng DepEd, sa nasa kabuang 24,175 schools o 46% ng mga eskwelahan sa bansa ang magpapatupad ng face-to-face classes sa Lunes, habang nasa 29,721 schools o 51.8% ang magpapatupad ng blended learning, habang nasa 1,004 o 1.29% ang magsasagawa ng full distance learning. Batay naman sa inilabas na DepEd Order 34, lahat ng mga eskwelahan sa buong bansa ay magkakaroon ng transition para nga to file days itong full face-to-face classes sa darating na November 2. Umaabot na rin sa 425 na mga pribadong paaralan ang nagsara sa kasagsagan ng pandemya. Kinumpirma din ni Attorney Powa na sa Lunes, makakatanggap din ng 5,000 pesos allowance ang lahat ng mga guro bilang tulong pinansyal sa mga ito. Pakinggan natin ang pahayag ni DepEd spokesperson Attorney Michael Wesley Powa. Para po pag may mga learners na nakalimot na magdala ng face mask or na pigtas yung face mask or nawala, meron pong pwedeng pagkunan ng face mask. I want to clarify na yung 3.7 billion na MOOE, it's not specifically to ask them to buy face mask. Hindi po ganun yun. It's really for MOOE. We're giving them the flexibility to buy whatever they need. Kasi yung mga face mask, may mga LGUs naman po talaga na nagbibigay sa ating mga paaralan, and we thank them for supporting yung ating balik eskwela. So, right now, yan pa lang po yung mga datos na meron kami. Mag-opening na po tayo sa August 22. Sana po magtulong tayong lahat. We'll ask the help of our media partners. Kung meron po kayong mabalitaan na mga problema, pakisabi po sa amin, kahit sa akin directly, or sa aming command center dito sa likod, nakikita niyo naman po sila. Since Monday pa po yan, tumutugon sa mga concerns, at ang major concerns naman po natin this year
ay yung mga queries on enrollment. Yan si Attorney Michael Wesley Powang, tagapagsalita ng Department of Education. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala ngayong araw naman ay ating inaalala ang ika-144 na kaarawan ng dating Pangulong Manuel Quezon. Ating balikan ang kanyang mga alaala. Narito ang special report ni Bombo Marlene Padiernos. My fellow citizens, there is one thought I want you always to bear in mind, and that is that you are Filipinos. That the Philippines are your country and the only country God has given you. That you must keep it for yourself, for your children, and for your children's children until the world is no more. You must live for it and die for it if necessary. Pangulong Manuel Luis Quezon, ama ng wikang pambansa at ama ng Republika ng Pilipinas. Ganyan siya tinagurian ng taong bayan ng manungkulan bilang pangalawang presidente pagkatapos ni Pangulong Emilio Aguinaldo at bilang kauna-unahang Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas sa loob ng 2 termino ng pananungkulan mula noong taong 1935 hanggang 1944. Ngayong ika-144 na araw ng kanyang kapanganakan, ating alalahanin ang mga kasaysayan at kanyang malaking nagawa para sa ating bayan. Kabilang narito ay ang pagdeklara sa Tagalog bilang pambansang wika na tumatak sa kanyang pangalan. Siya rin ang nagtakda ng batas para sa minimum wage at nag-aproba ng 8 oras lamang na pagtatrabaho para sa mga manggagawang Pilipino kada araw. Bukod dito ay pinagtuunan din ng pansin ni Quezon ang edukasyon kung saan itinatag niya ang National Council of Education kaagapay si Rafael Palma na tumugon naman sa pagdami ng mga pampublikong paaralan sa Pilipinas. Sa kanyang pamumuno ay lumago din ang ekonomiya ng ating bansa, partikular na sa pag-aayos sa sektor ng agrikultura at gayon din ang mga public utilities kabilang na ang Manila Railway Companies na nagbigay naman ng mabisang source of transportation sa ating mga kababayan noong araw mula Bicol patungong Maynila. Siya rin ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay mayroong karapatang bumoto ang lahat ng kababaihan. At higit sa lahat, si Pangulong Manuel L. Quezon ang nagsulong para sa kalayaan ng ating mahal na Pilipinas. Pero mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa kabila ng lahat ng ito, ay hindi rin naging madali ang kanyang pamumuno sa ating bansa. Kasabay kasi ang ikalawang termino ni Quezon bilang Pangulo ay ang pagputok ng World War II na nagdulot naman ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas. Ito ang dahilan kung bakit kinailangan niyang magpalipat-lipat ng opisina mula Corregidor, Visayas at Mindanao. Hanggang sa pansamantala siyang manatili sa Australia sa imbitasyon ng Amerika bago siya tuluyang lumipat sa Estados Unidos kung saan ipinagpatuloy niya ang pamamahala sa ating bansa at gayon din na ang pakikipagkaisa sa United Nations hanggang sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito mismo sa Quezon Memorial Circle ay nagkatayo ang monumento ni Pangulong Manuel L. Quezon na sumisimbolo sa modern Filipino nation sa panahon ngayon. Sa pagkasaliksik ng Bombo Radio Philippines, nagsimula ang lahat taong 1945 nang bumuo ng isang komite si President Sergio Osmeña para magsagawa ng design contest para sa National Monument ni Quezon na napanalunan naman ng arkitekto na si Federico Ilustre. Alam nyo ba, ang taas na 66 meters ng Trilon Monument na ito ay hango mismo sa edad ni Quezon noong siya ay namayapa? At ang tatlong anghel naman na disenyong nasa tuktok nito habang may hawak na sampagitarif ay sumisimbolo sa 30 pulo ng Pilipinas, ang Luzon, Visayas at Mindanao. Gawa naman sa konkretong Bianco Carrara marble ang columns ito, habang ang base naman ay isang malawak na bulwagang hugis tadsulok kung saan naman itinampok ang bas-relief panels na may imahe ng ating kasaysayan hanggang sa manungkulan si Quezon bilang Pangulo ng ating bansa. Habang sa sentrong ilalim na bahagi nito ay isang mausoleo kung saan naman nakalagak ang mga labi ni Manuel Quezon at kanyang asawa na si Aurora Aragon Quezon.
Sa loob ng museyong ito ay marami pang mga bagay at artifacts tayong makikita. Tungkol yan sa iba't ibang istorya at legasiya noong panahon ni Pangulong Quezon. Abangan mamaya sa evening edition ng Bombo Network News ang ikalawang bahagi ng aking special report. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa buong Kapuluan, 27 minuto na po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Umaasa itong veteran promoter na si Bob Arum na babalik pa rin ng ring. Itong undefeated at dating kampyon na si Tyson Fury na kamakailan lamang ay nagretiro na. Ayon kay Arum, hangad niya na labanan ni Fury ang sinumang mananalo raw sa undisputed showdown nina Alexander Usyk at Anthony Joshua ngayong weekend na magaganap dyan sa Jeddah, Saudi Arabia. Kung maalala, kamakailan lamang ay nag-anunsyo po itong si Tyson Fury ng retirement habang hawak pa rin itong WBC heavyweight title. Ang rematch nina Usyk at British boxer na si Joshua ay paglalabanan itong nakataya na heavyweight belts na WBO, IBF, IBO at WBA. Una nang tinalo po ni Alexander si Joshua noong Setyembre ng nakarang taon upang masungkit naman itong korona nito. Sa ngayon ay tatangkain ni Joshua na makaganti at makabawi po dito pa rin para itong mahawakan po ulit, mabawi itong titulo na hawak ni Alexander Usyk. At ang sports news ay inatid po sa inyo ng Cherry Fur. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Itong permit daw ng naharang na 7,000 toneladang asukal lumalabas na recycled. Ayon po yan sa Bureau of Customs. Barko namang naglalaman ng 7,000 metric tons ng asukal na naharang sa Subic, bantay sarado ng Bureau of Customs. Iba pang agriculture products, binabantayan na rin sa issue pa rin ng smuggling at hoarding ayon sa Malacanang, habang si Press Secretary Angeles pinawi itong pangamba ng publiko sa paglitaw ng sintomas ng COVID-19 na kanyang naranasan sa ngayon. Ang bilang naman ng mga senador na nagpositibo si COVID-19 dumarami pa, habang ang Senate building naman is nailalim muna sa total lockdown. Department of Education, handang-handa na po para sa pasukan sa Lunes at higit na 24,000 schools sa bansa ay magpapatupad ng face-to-face classes. Sa international news naman, ang North Korea tinanggihan ng alok ng South Korea na economic assistance kapalit ng denuclearization. At sa atin pang sports, balit itong veteran promoter na si Bob Arum, umaasang babalik sa ring ang nagretirong heavyweight champion na si Tyson Fury upang labanan daw itong mananalo sa weekend sa undisputed showdown na Alexander Usyk at Anthony Joshua. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pabalik na may kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto 33 minutos na nakaligan sa tag ng alas 12. Pagulan nyo na ba ang Bombo News Center para sa ato na Bombo Network News. Sa ato na pagbalik banwa, maging kaupo natin si Councilor Calao Puentevilla, ang committee chairman sa Committee on Health. Pag-istorya naman nato ng ining monkeypox kag subuman padayon nga panghalit sa COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Pagkaligad lamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Standby.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga Pabalik na mga kabiyanan sa aton pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 10 minutos na bilin ka magadangat kita sa tag ng alauna. Doon nag-trip up kadali, no? Daw nagapulo pa nag-uubabi mo. Kag daw nagapulo pa naliti. Amo na siguro ka daw nag-trip up lang kagamay, kadali kay panaliti pa lang mo. Bantayan ta karon dugay-dugay banwa kung magbubu ang madamol nga ulan. Kay basi magtayo yun nga mag-brown out blaw. Ay, do hindi kita niya pag untatan sa ining kuanla ning way patay untat kag patay sindi, patay siga nga kurinti. Okay, this time mga kabayanan, no? I-try nato na bisap ya kalinya si Councilor Calao Puentevilla, no? Ate sige. Do lang alam pa si Councilor Calao Puentevilla. By the way, sa ato nga mga tagpalamati, no, nga nagapasakop sa aton nga promo, ang enhanced swerte sa palengke promo. Gusto lang natin ipabalong ang aton nga draw, buwas, pati kayo nun sa Central Market. No? Paghimo ka mo sa manabong ang mga entries, kag i-send niyo ang inyong mga entries, kay parang dakwang inyo tsansa nga magadaog. Kay kung damo ang inyong mga entries, siyempre dakwang porsyento nga magabutan inibanwa, kay damo mo, no? So paspasin nyo pa sa mga wala pa nakaagi daog, paspasin niyo kay basi subong lang inyo nga tsansa nga magadaog mga kabyanan, kay makaangkon sang grasya nga ginadulot sang enhanced swerte sa palengke promo 2022. May gina-follow up karon ang patrol, no, karon dugay-dugay basi may kumplito nga detalye sa sining ginaligar nga abduction sa isa ka 23 anyos nga nag-apply bilang isa ka sales agent, no, samtang nga nagasakay ni sa jeep gin sundan kuno sang 3 ka mga tawo kag gin-abduct. Kag pagkagabi may mensahe na sa pamilya nga nagapaw sang 10,000 pesos. Kabaylo sa kailwayan sa nasambit niya nga biktima. Pero araw na nga nagasakay sa jeep, ito sing may iban nga pasero kag nakatimbre dayon para nga mabalohubang nasambit niya nga insidente. Ibalo nato na karon dugay-dugay mga kabanan kay ini siya ang initial report nga tunabaton ini siya gin-abduct tapos gin-rape pagid kuno. Kag amo to gin pangayuan sang 10,000 pesos sa pamilya, kabaylo siya sini nga kilwayan.
Okay, karon dugay-dugay magatag sang statement ang aton nga women's division sa Bacolod City Police Office. 8 minutos ang nabilin ka magadangat kita sa tak ng launa diri sa aton na pagpangalagad sa panatuntunan bumbuhanay sa udto. Sige, balikan ko na karon dugay-dugay no ang si Councilor Calaw Puentevilla sa aton yang pag-follow up sa sining preparasyon sa siyudad sa Bacolod sa sining monkeypox kag subong man sa sining padayon sa gyapon nga naga-infect nga COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Ano yan amangin palabuton sa aton nga face-to-face kay gin mando na sang Department of Education ang amat-amat na subong sa sining nga pagbukas sa klase sa August 22. May mga limited na face-to-face, may sit A, sit B, dugin tunga mga estudyante para nga hindi magtingob sa eskwelahan ang bilog nga kadamuon sa mga estudyante. So ano ang matabo sini ko na sa tion nga dito sa Manila o dito sa Luzon area padayon ang may mga kaso kada adlaw sang COVID-19 infection. Ano ang matabo sini, no? Ano ang ayan ang panabuton kay by November kuha na ginaya gintalana na gid nga 100% na ang face-to-face no classes sa mga estudyante. Diri sa siyudad sa Bacolod, ano ang mga measures, ano ang mga tika nga ginahimo karon sa ang aton nga Committee on Health, no? Sa idalom sa chairmanship ni Councilor Calaw Puentevilla. May mga preparations kita, may mga sige-sige nga meetings nga ginapatigayon na yan ang local school board no kag ang DepEd Division of Bacolod may kangtanan sa mga measures nga imuon sa mga health protocol ang US CDC mga kabyanan sa nagligad nagpahayag banwa nga ipalugo na ang minimum health protocol sa ila no dito sa Estados Unidos kag ang aton nga pungsod Pilipinas nagsiling man nga ti posible magasunod man kita sa paghalog sang minimum health protocol. Pero paano ini paghalog karon kay liwat naman nga nagsaka banwa ang kaso no liwat naman saka ang kaso sa COVID-19 sa pungsod. Okay, sige. Samtang wala pa si Councilor Calaw Puentevilla ko ang report di Bumbuan, may kangtanan ini banwa sa may kangtanan ini sa pagpanghatag sang ayuda sang Department of Social Welfare and Development nga ayuda ini sa mga pigado nga mga estudyante. Dapat ang estudyante mismo ang magkanto kag isa-isay niya kung ano sila kapigado. Bodo scholarship rank ba? Paano na ito ni masiguro nga ang isa-isay ni isang estudyante tutuod gini? Kaya insigida kung ma-qualify ang isa kabata, may cash yang pagabatunon. Yari ang report Bumbuan. Please come in. Kumpudan, correct ina siya. Pag after sang screening, cash dayon ang mahatag sang DSWD, Department of Social Welfare and Development. Iyagid ni sang national, Bumbudan, by the way, grabing bunok sang ulan, no? Yari ko sa subok po, Bumbudan, pero gabubo ang ulan, no? So, tingala ko man ginali lang nag-trip off, mga sikan lang. Ang kuryente, ara man lang tayo. Nagkuha ng gid siya. Doon nag-utod lang siya 1 second. Oo, grabing bubo sang ulan, Bumbudan, no? Amo na nga do earlier, brado ka pa ang gidyasang nabatsagan naton kay puwerte galing ulan. Anyway, Bumbudan, ti magabubo man sang grasya buwas nga adlaw. Ini para sa mga kauturan naton, ang announcement ni Bara Bumbudan, grabe no, gilbagin announce ni sang national nga maghatag sila sang ayuda, pang enrollment, pangbulig sa mga indigent.
indigent, meaning to say, mga pigado naton nga mga kauturan sa bugos ni siya nga pungsod Pilipinas. Kita diri sa syudad sa Bacolod, di ba lang bombodan ang ila ginambal Saturday nila inihatag, so buwas nga adlaw Saturday, no? Sabado buwas, kay gin timing Manila bombodan kiti inugbalik sa mga estudyante. Iba niya bombodan, especially kung pigado ka, di blaway ka pa nakabakal sa school supplies. So, ini, one time, ini siyang ayuda, hamba ni Ma'am Pasitero, actually, nag-coordinate na sa iya ang national office. No, sila gid ning makadto diri sa Bacolod, still gina-identify nila bombodan ang venue, no? Kundi ang venue kay sa government center, may hara activity bala bombodan nga may hara sang festival bala. So, hindi sila ito maka-accommodate, no? So, mangita sila sang venue, agod, matanghatag ang ayuda sa mag-a-apply, iniya bombodan, magambal kita, indigent, pigado ka. Ang panawagan din ni Ma'am Pasitero, kabalo naman kita mag-assess sa ato yung mga kaugalingon kung pigado kita. Siyempre, kung sa pribado ka nga eskwelahan or may ubra, imo ginikanan, regular nga trabaho, hindi, medyo okay kayo bombodan. Bumbuan? No? Yes. So, automatic diri, disqualified ang mga nag-eskwela sa pribadong eskwelahan? Correct. Kay ginambal, di ba bombodan, kung sa pribado ka, deblado ka, ano rin yan, pagtawag man, understood nga, may trabaho imo ginikanan, may regular niya pa trabaho, maski pa paano. So, may inugbayad ka sa eskwelahan mo? Correct. Pero bombodan, ini para sa mga estudyante nga pigado. So, ang kanami, sinibombodan, halin elementary, hasta high school, hasta college. Imagine na, bala bombodan, no? 1,000 pesos. Sikon may bata, kabi bombodan niya may elementary, may high school, may college. Basta pigado kamuya dala, ipapila ha. Dala sang requirements, syempre ang imodra nga mga birth certificate, ang pinaka-importante, mandra bombodan, ang indigency mo, na pamatudan, ano gid ba lang trabaho sang imo, sila nga mga ginikanan, o kung wala sila sang trabaho, pigado ka, diin ka nga eskwelahan, so amo na siya bombodan, tag-ipila mo dira. Ay, grabe no, ano ni siya pag-screening niya sa imo bombodan, why na niya hambal, durog mo nga, kung pasado ka, pasarara dayon ng kwarta, ho, mapila ka da, hindi na niya pagbabalik-balik. Tila mo ma-interview para nga maka-accommodar man ang madamo nga mga estudyante? Bombodan? Siling ko damo man ni ang taga-DSWD nga maga-interview sa mga estudyante. Kikun pila man lang sa kabila ba sa isa kadlaw, pila lang kanahot ng matagan? Ang concern man to gani ni Ma'am Pasit, 8 kabilog ang taga-national na ma-interview, 8. So, 8 sila. So, mabulig ang bali Ma'am Pasit, kasi syempre national, gidang mahatag, sinabombo-dang. So, kadamo sa mga mayo, man yung programa ni Erwin Tolfo, no? 8. So, buligan sila sang DSSD nga local bombodan na pag-facilitate. Kasi syempre, kung namo niya bombodan ang announcement, madubok gini ang mga kauturan pa, debla? Kay instant na iya mo. Hindi na iya durog mo nga mag-submit ka sa mga requirements mo. Pila-pila, pakabulan kag ma-release. Iniya bombodan, ihatagan ka, basta makapasar ka sa qualification, sa interview, bombodan. Ano ang mga pagdadalon sa kabataan ng mga credentials? Yes. Ang isa dira bombodan, siyempre yung birth certificate mo dira, ang imo kung diin ka nga eskwelahan, no? Bombodan, mga IDs mo dira, mga magpapamatuod, bla ka indigent ka, may indigency certificate ka. Kay bombodan, ang manami, pagid sinidiriyado, hindi mo bala makitaan nga may mga favoritism. Wala na siya ginpagi, bala nga isubmit ka. Kundi kung kita, ang iban diri, masiga ni mga 4-piece, mga ano pa yan, social pension, ginadudahan pa na bombodan, ang listahanay. Pero iniya, ang mismo ma-interview sa imo, hindi niya taga-local, national. Presented ra sa dokumento mo, mapapatudan nga indeed, qualified ka. Dasigaya, no? Kahit by Monday, masugod ng klase. Anyway, sa dugang nga explanation, pamatihan naton si DSSD Head, Ma'am Pasita Pero.
May instruction na Kung sa diin, ma-identify ta na. SWAT team sa DSWD. So, madayon gid na buwas. Pero we are still looking for the venue. Okay. Ang nila ito nga gusto ni Secretary sa mga satellite office Mm-mm. sa DSWD. Ito yung aton din sa Negros, kagamay na isang aton satellite office. So, nagapabulig sila kung diin gala possible. Hibangan sina sang ina nga payout buwas. Pero ma'am, diri sa aton sa Bacolod, mga pila na ka ang benepisyaryo, may data ka dira. As to how many? Wala. As they come along lang. Kung sino ang mag-apply nga indigest. Okay. Kamo na nagapangita kami kay Rani sila dayon. Apan application? Amo na kadasig? Oo. Okay. Sa assessment table ang tawon ta kung nagatag sila sang ilang nga mga requirements. Okay. Kasi dapat mabalikid kita sa target namon gala nga dapat inang ang makakuha sining amo ang mga kabataan sang mga solo parents, kabataan sang mga PWD, kabataan sang OFW, kabataan sang mga kabataan nga may mga HIV, sila parents, kasilaman, working student, ang mga magulang nila may HIV, biktima sa abuso, biktima sa kalamidad. Yes. Wala si obra iya nga mga ginikanan. Ano sila ang mga probable nga pwede nato na siling nga student in crisis. Pwede po ang ilang status. Ma'am, sa diri sa Bacolod, balisubong, wala pa tamay na identify or may ara naman kamo gina-consider nga venue? Amo pa na, hasta subong sige pa ko, tawag ko na paano kung dire pwede sa NGC. Okay. But nag-coordinate ako daw hindi gid pwede tungod nga may festival dire buwas. So, Ay, oo. So, hindi gid pwede ang NGC. So, I am still helping the SWAT locate kung diin ang possible venue. Na alternative namon nga venue na makagather damo nga tao, syempre. Expect na niya nga damo giniya. Correct. But they will only be serving as much kung diin lang as staff man. Ma'am, anong meaning sang SWAT gani, ma'am? Social welfare. Basta the satellite office nila. Ito nakabalo. Iyasang DSWD, ma'am, no? That's how we call it. Ma'am, iyasang DSWD, halina siya sa region, sila? Halina Social Welfare Assistance Desk. Ma'am, halina sila sa region? Ano na siya, national na siya nga office. Okay. May ginabutang na sila dire nga mga tao nila. Na Okay. mag-cater sa mga needs ng dire sa aton. So, Okay. ang AX niya, Assistance to Individual in Crisis Situation, mayara man na sila nga mga social workers na ginabutang nila. Pero di ako na, gamay lang sila, no? Mga 8 lang sila, kung tumpukan ni sila karon sa damo-damo nga applicants. I'm sure hindi ko sila kasarang. So, namon, we are helping them. Pero strict ang ila instruction na they will be the ones. Po. Pwede man nga kamo sa payout, mabulig na kami facilitate. Ma'am, pila ganing payout ni sa mga indigent nga nga estudyante? Kung elementary, maka-receive sila 1,000, high school 2,000, senior high 3,000, kag vocational or college courses 4,000 sa tatlo ka bata. Sa tatlo ka bata lang, tatlo. Okay. No? So, if you have one elementary, one high school, one college, so 1 plus 2, 3,000 plus 4,000, you will be receiving 7,000. Pwerte, no? So, dako nga opportunity, one time lang ni ma'am, subong lang ni? Oo, subong lang ni. Para kami sa ilang mga school supplies, school needs nila. Ano yung answers ng government? Ma'am? Hindi na magpila, mamang may mga sarang. So, amo nang panawagan naton. Kakabalo naman kita na ma'am no mag-assess sa kaugalingon ta. Kung private school, syempre imo bata. Hindi naman na guro. So, ang imo lang ni imo panawagan, ma'am, nga pwede nga paiway na lang yan. May mga sarang-sarang. May taga-antat sansan yung mga pigado nato ng mga utod. Para mabibigyan sila sa mga school. Bubuan.
Bumbudan, so klaro naman na 1,000 sa elementary, 2,000 sa high school, 3,000 sa senior high school, 4,000 sa college. Dako naman Bumbudan, no? Yes. Tsamba sa may pamilya Elementary. nga may bata nga elementary, high school, Oo. senior high kag college. Correct, Bumbudan. Sige pang wag man to ni Ma'am Pasit ang mga qualified kung single parent imo ginika and nanay or tatay dira abi, kung basta indigent ka, pigado ka, amo na bala Bumbudan, no? So qualified ka. I-update lang gid mga kauturan naton sa venue. Kay why pa ni sila subong sa venue Bumbudan sa kundiin, no, para ma-update naman ang mga kauturan Sa kay why pa malawag ang venue, subong midnight blue pa ang mga indigent nga nagahula to. Oo, ma-relax lang sila anay. Relax kay sinang pasitiro ay mapakaibalo kung sa dinang video. Iyan isang national Bumbudan mo, bago lang man sila nag-coordinate. Ano ibaluan ko lang ang venue, ang sa enhanced swerte sa palengke promo kaysa Central Market na buwas. Central Market na buwas, no? So, i-update ni mga kauturan sa Bumbudan. Hindi sila magkabalaka kay buwas naman. Importante, subong pa lang. I-ready nyo na ng mga dokumento nyo. Magapamatuod nga, mga ikaw deserving ka nga maka-avail sa sini. Kay venue naman lang aton ginahulat, para buwas siya nga adlaw Bumbudan, no? Kay dako di nga bulig enrollment or galastuhon sang mga kabataan para sa ila-iya nga pag-eskwela, no? So, Bumbudan, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Ini si Bombo ang Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. 10 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. May assistance nga hatag buwas ang DSWD. Dako ni ang budget nga ginpain, no, sa national government para sa siyang katuyuan. Ang problema lang subong kay diri sa Bacolod, wala pa may baluan banwa kundi ng venue. Kung di makadto ang ining mga kabataan nga na-enroll na sa eskwelahan, nga mga pigado, kay way pa matibwas na ni, siya doon nakasubol sa oras para ipaybalukon sa dinang venue. Di ang mga kauturan naton nga gusto maka-avail, dapat medyo may pagkamaritis, anay ka mo, subong kinalan ang antina nyo, ipatason gid. Kagang inyo nga dulunggan, palapad-lapadon, nga daw satellite disk daw agi mo nga ngidlunggan palapadon gid para nga makapamati-bati kundi nang venue sa sinipagatag sang assistance sang DSWD sa mga estudyante. Kay kung hindi ba sinali, hindi ka mo makabati blakag, hindi ka mo makahiring, igoya katapusan natapos ng pagpanagtag sang grasya. Kagang inyo na nabilin, disgrasya na. Hindi na grasya, disgrasya na. Kaya pag-abot nyo sa binyo, wala na tao. Kaya way kamuya kay balo, kundi ng binyo. Kaya mismo si Ma'am Pasitero, way pa man kay balo, kay originally, daw gusto nila to tani sa government center. Tigaling kay may nakauna na to sa government center. May mga festival to yasang ning sa government center, mo panigapon ang ilimnon nga makahulubog ang nag-plaster na sa mga kiosco ha. Sige. So, kadako sang igatag nga assistance banwa. No, kadako ang elementary 1,000, ang high school 2,000, ang senior high 3,000, ang college 4,000. Kung may ara kagid apat ka kabataan, isa sa elementary, di 1,000 ang daan, plus may ara ka sa high school, pagid, another 2,000, 3,000 na, plus sa senior high, nga 3,000, plus 3,000, 6,000 na. Kung may ara ka pagid sa college, 4,000, ang imo nga 6,000 plus 4,000 ba? 10,000 man ba?
Daw kwani daw scholarship Frankie. Siya lula kinalan mayo gid ang explikar naton sa viewers nga pertigid sa aton ka makaluluoy kay may 10,000 yatag para sa scholarship. Nag-uuso ni sa Facebook banwa ni scholarship prank. Pero prank lang to ya, no? Log-lahog lang to ya. Ang iniya tuod gid ni. Iya sa nga DSWD niya mo. 13 minutos na kaligad sa tagnay nga launa. Upod na naton karon si Councilor Calao Pintivilla, ang committee chairman sa Committee on Health diri sa siyudad sa Bacolod. Councilor, mayong hapon. Mayong hapon, Bumbudan, no? Mayong hapon siya itong tagpalamati. Kaga, salamat kay madamo makahinon-anon kita, no? Kung makabatag sa nagkalatabo sa aton, magligad. Aha. Councilor, ano mga plano subong sa siyudad sa Bacolod? Although nga ang COVID-19 daw nagaganagan na gid man, that's why nga ibalik na ang face-to-face, pero may ara gyapon mga kaso sa Pilipinas. Kag ang Estados Unidos ay paggawa sang travel warning sa nagligad nga daw gina-restrict na yung ilang mga citizens sa pagkato sa Pilipinas tungod sang pagtaas naman luwat sang kaso sang COVID-19. Kag magluwas ini, mayroon pagkikita ginabantayan nga monkeypox. Sa imo nga komitiba, ano na ang mga naistoryahan nyo diri para sa aton ya padayon nga pagpreparar o kung padayon naton abi nga pag-away sa sining COVID-19 kag ining pagsulod sang monkeypox sa Councilor? Yes, nagtigad nga mga sinimana, no? Kag actually kagapon mismo. Nagasigi kita sa kampanya, no? Upod sa Department of Health kag sa City Health, pun sa diin nga gina-encourage naton kag gina-duso, no, ang booster shots diri sa syudad sang Bacolod, no. Ang aton nga kampanya sa booster kag sa vaccine gapadayon ina upod sa City Health Office kag gina-encourage sa git, no, especially nga manog opening ang to face. So, gina-encourage naton ang tanan. Of course, ang aton nga physical distancing, social distancing, ang health protocols naton halin sa face mask hasta sa sanitizing sang mga alcohols, ginaayo tagapon, no, kay sa ginambal ni Bumbo o Dan, sige sa gihapon, no, ang aton nga mga cases kag mga kaso sang COVID. Pero dako nga bulig ang aton nga mga vaccines, dako nga bulig ang booster shots, no, sa pag-prevent nga okay daw nag-utod-utod ka, Councilor? Bation. Okay, sige, go ahead. Dan? Ara na. Yes. Upod sa City Health Office naton, Department of Health, kagapon and last week, sige kita kampanya, libot, sa mga lain-lain nga mga areas, like for example, sa Ayala, kagapon, arata sa Alihis, no? Sa isa ka-eskwelahan sa Alihis, nga ginakampanyahan naton sa gihapon ang COVID na vaccines, no? At the same time ang booster shots, second dose na ginakaduso gihapon naton in preparation sa face to face, no, nga manugtabo sa aton eskwelahan. Okay. Ang mga eskwelahan magabukas na, no, sa sining August 22. Sa Lunes na ini, although nga hindi pa manggid ni 100% ang kay daw may daw ang pagkaintindi set A kag set B do gintunga nilang estudyante nga para nga hindi gid mag-overcrowded o kung hindi magpuno ang eskwelahan. Pero may mga kabataan na gid nga mag-report. Sa aton nga may mga meetings na ang aton nga local school board sa kung ano ang mabulig abi matag nga ayuda sa mga eskwelahan, halimbawa sa pag-provide sa mga alcohol or ano da nga mga kinahanglanon sa mga kabataan, prehabi sa mga face mask kag iban pa, sir? Yes, actually, gasigi kita coordinate yung naton kay may isa man kay eskwelahan gani, no, nga luyag sang principal nga mapadayon ang face shield, no. Depende ina sa luyag sang ginikanan sang bata, pero
ang gina-require ya is ang health protocol nga dapat mausar gyapon sang mask, no? But at the end of the day, hindi ta ma-require kay nagpagwa na sang memorandum ang atong Department of Education Secretary paagi kay Vice President Sara Duterte nga hindi na required or compulsory nga tanan nga kabataan na vaccine na. Pero ina-encourage tagid sila sa gyapon para in protection man sa ila kagluyag ta, no? Nga in kaso may wala taman ginapangayo, may maigo, hindi madalman. That's why ang second shot sang booster kag ang vaccines, no, especially para sa kabataan, ginapadayon ina sa aton City Health Office paagi sa paghatag sang lain-lain nga mga venues halin sa NGC as sa mga malls kagapon ara ta sa Carlos Hilado, no, sa Alihis, no, para makapanghatag ug maka-offer sa mga vaccines, no, paagi sa City Health Office kag sa Department of Health. So ginapreparahan ta gid na ang aton Monkeypox nagpasar man da resolution, no, daw 2 weeks ago kung sa diin ginapahalong ang tanan kay nakasulod na sa Pilipinas, although ay man niya report nga naglabot sa Bacolod, pero palabot naton sa pumuluyo nga maging cautious, no, maging aware nga may ara sang amuni nga klase masakit kag maghalong gid ang kada isa. Okay, amo gani man. Balikan naton ang bakuna, ang booster shots. May available kita subong or may reading stocks kita sa syudad sa Bacolod. Kaso por kaso patigaw na bisan massive vaccination or paghatag sa second booster shot, Councilor? Sa government center may kita 100 days, no, nga available pagsugod ni Mayor Albi. The next 100 days available anytime from 9 to 4 in the afternoon, daily, Mondays to Friday sa aton nga mga malls, Monday to Sunday, from 10 in the morning up to 4 in the afternoon, no? Gina-encourage naton kag ginaduso nga ang wala pa naka-booster shots kag ang wala pa naka-vaccine nga mga kabataan dalon digto, no, kag ihatagan sila. Balikan naton ang mga opening sang klase. Kung may ara sa available nga booster shots, Councilor, siguro dapat ihatagan taman priority ang mga teachers kay ti amo ni mag-atubang naman sa mga estudyante mo. May mga teachers nga daw kaisa pa lang sila na booster shot, kakinalan nila siguro ang second booster shot, Councilor. Yes, ang booster shots especially sa mga may luyag na bukas na ina, no. Alin sa government center, Mondays to Friday ang aton nga malls from Monday to Sunday ganyan, no, hasta Domingo, available ina sa second booster kag tigina encourage sagid labi na aton mga teachers kay at the end of the day masulod na sila halos every day, no, kag in preparation sa face to face na gid bombo po. Okay, so bali kuha naman na ning walk-in naman na naway naman sang halimbawa kung gusto mo magpa-booster shot, anytime pwede ka man niya magkanto, no? Okay. Councilor? Nagkakautod si Councilor, okay. Nautod si Councilor Calaw Puentevilla. Okay, balikan naton. Nautod ka naman, Councilor. Silong ko, anyway, why naman siguro sa nga kinahanglan abi nga damo pa nga mga requirements kay halimbawa ikaw kung magkadto ka sa mall kung sa may schedule nga booster shot, anytime pwede ka malay makapa-booster shot. Hello, Councilor? Okay, doon na-mute siguro ang imong mic, Councilor. Okay. Ara na. Sorry, pasinsagit mo muda na. Anyway, siling ko, why naman sang duro nga requirement siguro kay anytime kung available kag nagapatigayon sang booster shot ang halimbawa sa mall, pwede ka man niya din siguro makadalikya to kay makapa-shot. Yes, bumuda, no, as long as para sa second boosters, kailangan dalon mo lang ang vaccine mo nga una nga booster shot nga ID, no? Para sa mga
para sa mga kabataan dalon lang ilang birth certificate kag of course ang ID sang parents kag pamatud-an nga ila na bata no kag gina-encourage sagid no kag ginaduso sa aton nga mga kauturan sa Bacolod nga luyag mag pa-booster na no kag magpa-vaccine. Sige, Councilor, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Salamat Bumbudan sa imo programa. Congratulations, more powers tanan. Si Councilor Calao Pintivilla, ang chairman sa Committee on Health diri sa siyudad sang Bacolod. 23 minutos ang nakaligad sa taknang alauna at mayo man ang ibaluan naton nga sige-sige man ang meeting kag okay man ang preparation sang aton nga siyudad kun ang pagambalan ng COVID-19 and monkeypox no kag sige-sige ang patigayon naton sang vaccination paghatag sang booster shot sa aton nga mga kulturan ilabi na gid aton naka first booster shot nga matagaan naman sang second booster kag temo na no ini dapat nga hindi naton niya pag ipasapayan lang kay matutuod nga may aras ang coronavirus kay matutuod nga may ara nagkakalamatay kag matutuod nga may ara nga mga padayon pagyapon no ang virus nga nagapanghalit diri sa pungsod Pilipinas. Sa aton nga pagbalik banwa maging kaupo naton si Mr. Jan Chong, ang National Commander sang Task Force Kasanag. Do mayo-ayo ining balita nga daw mismo ang Department of Justice ang nagatag sang accreditation no sa siniyang grupo. Agud nga mapabakod pagid ang ila sining participation, ang ila sining trabaho pag-function bilang watchdog no nagtagbantay sa korupsyon nga nagakatabo dili sa pungsod Pilipinas. Initanan naton pagabalikan pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus. Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton. Pabalik na magkabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Pahabolan ng information o sa nagahulat dira kundi ng venue sa sining pagpanghatag sang assistance para sa mga estudyante sa Ayala Malls, no? Sa Ayala Malls ang pagpanghatag, no, sang educational assistance August 20, 2022 9 AM Ayala Mall, Capitol Central, Bacolod. Ang requirement, certificate of registration o enrollment, dapat na enroll ka mo, kag valid ID sang ginikanan o kon guardian sang estudyante. Amo na kinahanglan kag siyempre kinahanglan kabalo ko mo magsabat sa interview para makapasar ka mo kamatagan sang assistance. Sa piya ka linya ang National Commander sa Task Force Kasanag, Mr. Jan Chong. Sir, mayong hapon. Sir, may nga po sir, no? May nga po sa tanan nga listeners ng Bombo Radio. First of all, congratulations kay ang Task Force Kasanag. Doa mo lang ni nagaisanon nga NGO nga gintagan sang accreditation sang Department of Justice bilang watchdog. No, kag bali amuning kabulig sang gobyerno sa pagtapna sang korupsyon. So, ano gito ang natabo sa meeting nyo, sir, sa Department of Justice, sir? Well, in fact, sir, no, recognize kita sa Department of Justice, no, sa aton nga krusada kontra korupsyon, no. Korupsyon ang pinaka bottom line sa agenda rito, sir, sa aton meeting with Yusik Cadiz, no. Ang aton nga undersecretary from the also from the approval of our Secretary Rimulya, no. Audience kita kag mayara kita conference mismo sa conference room ng Department of Justice kag tackle to sir ang mga bagay-bagay regarding sa mga ginapailan naton complaint, no, ng mga government officials kag mga politician abi kag mga influential nga mga tao, Sir Daniel, nga ginistorya naton kung paano makabulig or hatag sang intervention ng aton nga Department of Justice, especially nga may gina-complain kita o kung gina-filean kita nga mga tao nga mga ginakapig sa serabi nga mga untouchable persons, no? So nagatag sila sa isang ideya kag kita nalipay tungod nga tagaan kita sang Chimpo nga Malawi nga naka-discuss kita diretso sa pinakamataas, sa ikaduha nga pinakamataas nga official sa aton Department of Justice, Sir Daniel.
kag ginisa-isa naton nga patpat ang mga complaints nato no against sa mga abuse naton nga mga government official kag continue sa Sir Daniel ginatag Manila ang ila assurance nga mabulig no kung ano nga mga bagay nga pwede maka-assist ang aton Department of Justice in the name of public interest, Sir Daniel. So nalipay kita Sir Daniel nga sa aton nga kausa sa aton kusada gintagaan kita sang chimpo kag recognize ang aton organization sang Department of Justice, Sir Daniel. Ti bangod sili daw nagabakod pagid ang inyong stand, ang inyong kausa subong kung sabahin sang anti-corruption ng paghambalan. Yes sir, no, nagabakod no tungod nga ina kadako nga recognition kag isa kadako nga no tabaw daw ga padako nga atag sa aton nga kabakod no nga nakadiretso kita mismo sa pinakamataas nga higher authority in government no especially sa Department of Justice kag nagatag sila sa mga advice Sir Daniel no kung paano naton himuon ang pag-file complaint no against sa mga abuse in power o abuse in authority kag mga influential nga mga tao Sir Daniel nga inabla Sir Daniel nga hindi manginusik ang aton chimpo if in case may mga complaint man kag if in case may mga ebidensya gid man nga nag-aabuso ang ara sa gobyerno Sir Daniel. Sa karon ano ang mga pending nga mga cases nga gina-develop nyo sir? In fact no nag-file kita plunder no against tatlo ka congressman no sa DPWH kag na regard sa slope protection program sa DPWH kag may mga involvement Sir Daniel nga mga contractors, may mga involvement nga mga regional directors kag gid sa award committee sang DPWH kag forward man naton ang aton nga mga complaint na already forwarded to the Office of the Ombudsman no may mga plunder case na tagin pang file Sir Daniel kag may mga ara pa man complaint nga naglabot sa aton regarding sa corruption pero siguro ginaton nga makompleto ang mga dokumento kay or else kasi mausik lang ang aton nga chimpo sa Office of the Ombudsman no. So by the help of Department of Justice nagabulig man kita naga-ask kita sa mga duga nga mga ideya bla sa Daniel no. Na kung paano naton mapabakod ang pag-file complaint no against sa mga abuse in power sa Daniel. At subong ya may mga ginapang-file na kita nga kaso plunder no sa Office of the Ombudsman because ang ginatawag na dako na korupsyon sa Daniel diri mismo sa Metro Manila. Ang imong coverage hindi lamang sa Visayas, hindi lamang sa Bacolod, hindi lamang sa Negros, kundi sa bilog nga Pilipinas. Paano mo ginhandol ang ining kalapad sang scope mo do kaangay ka man sa presidente? In fact sir no, sa support man sa aton mga mapisan nga mga official no, nga may ginatawag la krusada Sir Daniel no. So may mga support kita sa aton mga official from different regions. May mga volunteer lawyer, no? Mga volunteer man nga mga professional no nga nagabulig kag naga-support man financially nga do hindi man kita mabudayan Sir Daniel. Sa bulig sa mga mga officials ng task force sa Sanag, labi na gid sa mga lawyers no. Kag sa iban man nga mga negosyante nga gusto man sang krusada. So muna sir ang aton successful hindi lang sa aton kundi sa bulig kag suporta sa mga official mismo sa organization nga diehard sa organization na Sir Daniel. Kag naton ang amo ni na-rate naton ang tawag naton daw may ara victorious nga pag kadalagan tungod sa suporta sa Daniel sa aton mga official. Okay, nationwide ang task force kasanag kag sa Unido may ara ka pagid task force kasanag international. Yes sir, no? May mga members kita from Japan no? nga nagabulig man suporta no. May mga members kita from Italy, from United America nga naga-suporta sa no financially nagabulig sa aton lakat no. Kasi muna nga daw hindi kita mabulubod dayan kisa tungod nga may mga members and officers kita from other country nga naga-support sa aton Sir Daniel kag masiling ko nga daw na-consider ko na gid man no nga sa sulod Sir Daniel sang 13 years nga lakat ng organization from Negros, from Bacolod originality kag nagdabot na kita sa iban nga region kag pisubong mara na kita opisina diri sa Pasig no kag tindog man sa naton mapisan nga mga opisyal so madasig ang pag-assist naton sa Daniel kag isa subong nakadako nga
para sa ako siya kadako nga kadalagan nga recognize kita sa Department of Justice sa Daniel. Okay. The first NGO nga gin-recognize nila subong. Sa kadamo-damo na sa mga ginpasakaan mo kaso sa ombudsman, may hindi basta-basta nga mga government officials, wala ka man sa may nabaton nga threat si mo kabuhi. At may aragin Sir Daniel, hindi lang threat, no, may mga ginatawag na slinda Sir Daniel nga mga demolition job, no, ginaguba. Pero normal na Sir Daniel, no, hindi man I think we are not expecting more friends, no. Sometimes we expect more enemies, no. Kasi may mga gina-filean si mga complain nga naga-ubraman sa mga wrong information, like for example sa nagligat, no, sa Gina nakaistorya kita sa isa kasi IDG dira nga according sa iya may warrant ako, si lingkod ko may warrant ako, no. Kung makabil si makabil, no, si lingkod na anong na gina-workout ko kay si ang mga inablang mga demolition job kag mga wrong information nga ginapalapta sa aton mga amigo, no. So normal ina Sir Daniel, no, nga may mga amugin man nga mga di taman mapunggan ang aton kontra nga magambal against sa ato, no. So galing gati may due process, may korte tidra sa garilay sa ginatawag nga proseso Sir Daniel. Kung hindi sa manigar Sir Daniel, damo gid man niya ang mga nabunggo ta kag nagalain man ang buot sa aton. Normal man na nga maghimo man sila sa issue against sa aton. Okay, sige. Mr. Jan Chong, salamat gid sa imong oras kag may ngapon sa liwat. Thank you very much Sir Daniel. Thank you. Si Mr. Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Congratulations, no? Task Force Kasanag kabay pa nga madamo pa kamong mabuligan. Nga nagadanghop sa inyong opisina, ilabi na gid mga kubos naton nga mga kauturan. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Updan na naman kita sa masunod nga sa Lunes, no? Sunod nga semana. Upod sa gapot sa inyo, Anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Kung ang hampang basketball amo ang mas